Ang aton katutom sa pag-alagad sa Ginoo nagatulod sa aton sa pagatubang sa kabuangan sang kalibutan. Kagini magadulong sa aton sa mga persecution o kon mga pagtilaw sa uling mga inadlaw. Apang mga utod katulad ni Daniel, magamatutom kita kay sa uling mga inadlaw may kadalagan kag kaluwasan ang aton maagom. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagsiding o kon pagbusisi, pag-review sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, inyong masonson nga host. Kag sa siningation, nagapasalamat ako mga kauturan nga amo gyapon ang akon nga mga partners sa nagligad nga simana, si Pastor Rafael Carado in charge ng Old Testament Studies, Biblical Languages, and then Religious Issues and Studies diri sa aton School of Theology sa Central Philippine Adventist College. Kag si Pastor Elden Toledo, isa sang aton mga manunudlo, apang siya ang Vice President sang Student Administration diri sa Central Philippine Adventist College. Gentlemen, mayong adlaw sa inyong tanan. Pastor Carado. Mayong adlaw naman sa tanan nga nagapamati kag nagasubaybay gid sa aton nga programa. Dalay gud ang Dios sa sini nga pagtuon sa aton leksyon kada semana. Pastor Toledo. Maayong adlaw mga kauturan. Salamat sa inyo dalayon nga pagsunod sa aton nga programa nga ini makatabang sa aton nga pagtubo Kristohanon samtang aton ginabusisi matag Sabado ang aton semanal nga leksyon hinigog ng mga autor. Yes, Pastor Toledo and Pastor Carado, ako nalipay gid sa inyo nga liwat pag-aksepta sini nga kahigayunan nga makig-upod sa pagbulig sa aton mga kauturan labi na sa aton leksyon. Leksyon 7, From the Lion's Den to the Angel's Den. Okay. Para sa Pebrero 8 hasta sa Pebrero 15. Okay, ang aton nga sentro sa aton pagtuon, Daniel 6. Ang ligad nga simana, Daniel 5, amo to ang mini tikel U%. Kag siling ni Pastor Carado na dumduman ko katapusan sang Babylonia. Karon ari na kita sa New Kingdom, ang Medo-Persian Kingdom. Apan sa hindi pa aton anay itamiyon ining aton mga kauturan, mga utod, hindi ka mo malipat sa Radyo Bandera alas 9, tubtob alas 9:40 sa Biyernes sang gabi. Biyernes, kada Biyernes sang gabi. Aton pasalamatan ang CEO sang Radyo Bandera, Dr. Ramil Oy, kag ang iya mga kupdanan, Sir Eljan Castaño and Sir Jen Paul Generoso. Mabatian man kita mga kauturan sa may Hope Channel, Southern Mindanao sa General Santos. So, aton ginatamyaw ang aton mga kauturan nga mga Ilonggo speaking sa sina nga mga area. North Cotabato, South Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, kag mabatian pa even part of Maguindanao. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa inyo dira mga kauturan. Aton man ginapasalamatan ang mga komento, mga comments kag mga pagpadasig sa aton mga subscriber sa YouTube kag sa Facebook. Thank you very much sa inyo mga positive kag mga encouraging words. Aton man ginatamyaw ang mga Caldito family dira sa Palawan, si Alvin Ray, si Bombit, si Alni May, kag si Sister Nemsi Caldito, si Norin ngara sa may Cebu. Aton man ginatamyaw si Mark and Meryl Mendoza sa Salala, Oman,
Ang Dios magapagmayo sa inyo. Pastor and Mrs. Jimmy and Norma Jean Quixote sa NOC dira sa Bacolod, amon man kamo ginatamyaw. Kagaton ginatamyaw ang aton mga kauturan dira sa Ilog, Negros Occidental. Mga utod, salamat si Pastor Carado, nagapasalamat gid sa inyo nga pag-amuma sa iya sang siya nagbisita dira sa inyo. Mga Lagarisa family sa Anislagan, Nabal, Biliran, ang Dios magapakamayon sa inyo. Aton mga kauturan dira sa isla sang Guimaras, ang Dios magaupod sa inyo. Aton ginapasalamatan nining aton apat ka mga katawan sa likod sang kamera, si Roel Largado, Rodel Vargas, Engineer Frederick Linatan, kag si Sir Elberey Tapaya. Gentlemen, thank you gid sa inyong mga extra mile kag inyong mga sacrifices. Sa hindi pa kita magpadayon, aton na niduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, nagapasalamat kami nga ikaw nagaupod sa amon. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa amon nga pagtuon subong. Gamita kami sunugid sa imong kabubuton sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Pastor Toledo, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto, mga hinigog mga utod, makita siya sa Daniel Kapitulo 6, versikulo 4, nga ang pulong sang Dios nagasiling. Niyan, ang mga pangulo kag ang mga satrapa nagpangita sing kay gayunan bato kay Daniel na tungod sang ginharian apang wala sila makakita sing kay gayunan o kon sayop sanglit nga siya matutom kag wala siya sing bisan ano nga sala o kon sayop nga makita sa iya. Okay, amen. Kag ang Diyos magapakamayo. Ari na kita sa Kapitulo 6. Si Daniel, Pastor Carado, ginimbitar na ni Darius. Oo. Nga makig-upod sa iya, being one of the governors. Kaya ato nakita diri, Pastor, sa atong leksyon, kag sa istorya, nga gin-decentralize ni Darius ang paggahom sa gobyerno. Okay, hindi na nasentro dito lang sa isa ka syudad, kundi gindibay-dibay kag ang ginpangbutang ang mga gobernadors. Okay. May ara nga manami pero may ara man nga mga disadvantages. And one of the governors, whiter kabalo kung diin nga probinsya, is Daniel. And Daniel at this time is 80 years old already. Yes, Pastor, ano pa da ang aton masidingan sining kahigayon nga ginhatag kay Daniel? Well, siguro ang encounter no nga nahimo ni Darius kay Daniel amo tong nahitabo dito sa kay Belshazzar. Okay. Sa isa siya sa mga kabalo ka, Pastor, sa mga ancient stories kung sinuning mga sages bala nga naga-predict sa mga future kag sila amo ang rason nga nagdaog sila or nahimo sila nga leader later on pasidunggan gid. Oh, okay. Kag sa sining tion sa bersikulo 1 sang kapitulo 6, bersikulo 2, si Daniel ginhimo nga isa sa mga 3 ka presidente. Ambo presidente man diri sa akon nga Bible, Yeah. ambot sa inyo, Pastor. Mga administrators. Administrators. Kag siya ang number 1. Wow. Kag siguro kung imo lang taon diri, ang tanan nga mga satraps ngayon ining satraps, it's a Persian language meaning protector of the kingdom. Okay. Tanan ini sila gabaw ini kay Daniel kag siguro kung sa kon pa naga respeto kay Daniel. Kag tungod sining posisyon ni Daniel, madamo ang nasilos. O kung ano na sa Ilonggo. Nagjelos, Nahisa. Number 1, tungod kay si Daniel, hindi siya Persian. Isa siya yaka Hudiyo. Nga slaves. Nga Slaves. captive. Oh. Kag isa pa, gulang na. No? So, retiree na. So, nga siya sa tanan-tanan nga mga maalamon sa gingarian ni Darius sa Persia, nga siya. Nga hindi Persian. Nga Hudiyo. So, amo ini ang isa sa mga ginhalinan sang hisa sa sininga istorya. Yeah, Pastor Toledo, kanami sina Pastor Carado. Ako nila talupangdan mga kauturan nga si Daniel wala siya mahiluway sang una nga dagway sang sala nga buang pagkahisa.
Kay ti ang pagkahisa, pastor, hindi lang nagsugod sa duta. Ilos- Dito sa langit. So, why siya mahilway? Oo. So, amo na nga mintras buhi, pa kita mga kauturan, may ara gid nga may mahisa gid sa aton. Kag aton take note ina nga ang kahisa magadulong gid sa aton sang kalaglagan. Apang ako nakitaan nga mas idamo sang nagakahisa nagahingabot sa iya, diri gyapon ang iyang sentro sa iyang pagpangabudlay kun hindi ang pagdayaw o kun pag satisfy sang demand sang hari, kundi paano niya mahimaya ang Dios sa langit. Sekondary lang ang hari. Ginauna ya gid ang Ginoo. So kay ginuuna niya ang Ginoo, ara makita naton nga ginpakamaayo siya sang Ginoo sa bagay nga among the three. Siya ang nagtap kay nakit-an sang hari ang pagkatuhay sang espiritu nga yara sa kay Daniel. Nga lain gid siya. Lain. Iba siya sang sa iban. Nga iba niya ya nagaserbisyo lang for the sake of position. But Daniel selfless ang iya Ayan, nga pagserbisyo. pagserbisyo. And then much more nalipay ang hari nga si Daniel may ginasaligan nga gamhanan sa tanan. Kanami isang punto, pastor, nga si Cyrus and even si Darius nag-acknowledge ng Diyos ni Daniel. Yeah. Nga nakahibalo sila nga it was the God of Daniel, God of heaven, nga naghatag sa ila sina nga position. Whereas dito ya sa Babylonia, wala, ulihi lang sila yung nag-acknowledge si Nabucodonosor. Oh. Yeah. Pero at the beginning, there is an idea that Darius and Cyrus acknowledge the God of Daniel. So isa na sa mga rason nga ginbutang si Daniel isa sang mga satrap kag mga governor administrators kay parang at least ang si Cyrus may kadampig halin sa ibabaw. Kag akong pagidiri pastor nakitaan bala nga siling sang ni Satanas niya ang paglandas sang mga Hudiyo, amo ni ang pagpapa sa ila. Pero why siya nga gingamit ato gali nga kalaglagan kag kapirdihan sang Israel, gingamit sang Dios nga ma-influensya ang ining mga pangulo sa Babylonia, ang pangulo sa Medo-Persia para nga makilala ang matutuod nga Dios ni Daniel. Yes, and that's correct. Before si Pastor Carado, nandun ta atong leksyon sa ligad nga trimestre kay Hinimaya. It was Darius nga nag-decree nga pabalikon ang mga Israelino balik sa may Jerusalem. So that's really correct. Nga this king acknowledged the God of heaven. Pastor Carado. Ako rin, pastor, no? Bisan anuhon ila ka pangita sang mali o kun fault kay Daniel. Sa iyang mga pamaagi, why gid sila sing makitaan. Siling pa sang versikulo 4, no? Kag kung akon ibalik ang mga kagahapon ni Daniel, dito pa lang sa 7 ka tuig nga si Nebuchadnezzar bala. Kay may pamangkot ko dito, pastor mo. Katong nabuang bala si Nebuchadnezzar. Yes, okay, go ahead. Sino ang hari dito? Wala. Sino ang nag-take care sa kingdom? I believe nga it was Daniel. Kag kung hindi pa si Daniel honest, kag siguro loyal, kag blameless Kanami na sila, administrator, pastor, pastor, wala na gin-assassinate na to si King Nebuchadnezzar. Amo ini nga diriyo, I believe Daniel remain as he is, no? Kag nabalaan ini nga mga istorya nabalaan ini ni Darius, amo ini nga malapit ang kasing-kasing kun ay mulang taon ni Darius kay Daniel. Because I believe Darius naibalaan niya gid ang istorya sinugid ni si Daniel. Amo ni ang rason nga gintugyanan kag although hindi siya Persian, tugyanan gid siya sang gingarian. Yeah. Pastor, kanami sa imong punto. Nang 7 ka tuig nga bakante ang trono sa Babylonia, most likely ang nagpungko nga administrator, not necessarily as a king, pero ang OIC perhaps ito is Daniel. Kaya nga aman nga, kay typical gina pastor, nga ang hari iya mapatay, the following day may mapungko dayon. May mapungko dayon because hindi gina dapat nila bakantihan kay somebody will kudita. Magsakit lang nga si Presidente Digong permanente atake na yung kalaban, di ba? Gahulat-hulat itong iban mapungko. Di pareho diri sa Negros may napatay nga mayor sa isa ka syudad. Okay? Wala pa malubong ya, ara na ya ang vice mayor gin take out na. Okay na. So hindi bakantihan. And that's the idea. And then most likely si Darius
na kaybalo sa imo punto si Daniel kaybalo kay Daniel. So ginbutang dira. Ang another point, pastor, ining kahisa magalaglag gid sa tao. Exactly. Oh, hindi gid siya magtulog until nga malabot nilang ilang negative nga mga ideya. Yes, pastor. Ya aton ra makitaan mga kauturan nga tungod sang special or unique nga abilidad sa pagdumala ni Daniel. Amo to ang naghatag siya sang promotion. Yep. Kag aton makitaan pastor nga ang kalagbala o kung ang kinaiya sang tao nga may saon magadulong gid sang kalaglagan katublagan sang kalinong sa pasulod sang panimala. Halimbawa, dira sa Hineses 3:37-11 ang istorya ni Jose nga tungod sa kahisa nila sa kay Jose nagdulong ang ilang kahisa sa pagbaligya sa ilang kaugalingon nga utod. Sa Samuel 18, for Samuel 18, 6-9, ang istorya ni Hana nga si Pinina, iya ginayaguta. So aton makitaan dira mga kauturan nga kung may kahisa, may elemento sang crime kag may pagyaguta. So amo ni mga kauturan nga hindi kita kadaog sa sining kahisa, ara gina sa aton, pero mga utod ang sa aton nga 10 days of prayer, akon dito pastor na salsal sa panguna-una nakon ang Roma sa 8:26 nga ang balaan nga espiritu amo lang gid ang magabulig sa aton nga mga kaluyahon. Yeah. So ini mga kuturan dako ni nga alawayon sa aton kaugalingon ining kahisa nga kung sa aton lang gid nga panghimakas hindi kita sini makadaog. It's only by the grace and the power of the Holy Spirit nga iampo naton ni nga madula ining kahisa sa aton kaugalingon kay makatubla gid sa kahusay sa sulod sang panimalay kag sa sulod sa iglesia. Madulaan kita sang focus, pastor. Yeah, kag masakit. Masakit kita. Oh. So, So imbes nga mag-productive kita tungod ara ang kaysa hindi na kita pastor ka maximize ang atong Exactly. potential because nagainit ang ulo ta, nagaanong ano ta. And amo ini. Yeah. Nga ining mga iban nga mga gobernadors kag administrators ni they were not able to fulfill anymore what is good. But Daniel focus. Daniel bahala kamo da makano kamo ya basta I will just work what is assigned to me. Yeah. Pastor Rafi. Well, pastor, ang kahisa nila may although wala sila blameless man si Daniel. Dito sila nagkadto sa rule of law. Di ba? Parehas pagpadalagan bala ni Senator Grace po. Wala sila sing makita dito sa iyang agi. Dito sila sa iyang citizenship. Dito sa sangit, dito sa rule of law mo. So parehas daw amo man na ang nakit-ang ko diri pastor sa Monday naton nga lesson nga ining mga satraps, ining mga governors, mga maalamon gid. Dito sila kag naghimo sila sang kasuguan. So kasuguan ang ilang naging gamit. Sa later on pastor sa Daniel kapitulo 8 imo mabasa nga in these last days policy ang himuon para nga ma-destroy man ang God's people. Kay bisan anhon ni Satanas ano ka maalamon. Ang ako lang ang punto nga the king was just given temporary lang nga power. Okay sa sina nga klase sang decree nga after sina iya matapos na ang ilang evil intention, the king will be stripped out of that kind of power. Kaya ti ato na kuanan nga kung pwede pa ganito tani nga Daniel hulat-hulata lang matapos ang 30 dias. Okay? Oo. But yet, pastor, despite Daniel knew nga it is just 30 days, pwede to si Daniel, hindi mga muyo mo. Exactly. Sa sulod sang 30 dias. Kay 30 days naman, ginoon sindihan lang ko, 30 dias naman ni. So after 30 days, balik ko sa imo. So within 30 days, Ginoo pasensya lang gid magwa ko anay. Oh, but yet Daniel remain. So ang punto ko di nga bisan temporary lang na ang mga aton mga kagamo, ang aton mga challenges. Yet that is really something before God. So let's continue being faithful despite the short period is there. Laba-laba kung ako si Daniel, laba-laba na ni kay earlier makita naton inadlaw lang ganito tong ginatag nga decree sa 10 hari days. nga
Kung hindi nyo ma-interpret ang akon, patay ka mo, ti siling hangyo ko sa imo, pila lang to kadlaw ang hangyo ni Daniel, daw, isa lang to kagabi. Kung isa ng gabi. No, pagkaaga tulog siya, wala. Pero ang punto pastor, gwapo nga at least ay ini bala nga kasuguan siguro temporary lang ni muna nga ang siling sa atong leksyon. Hindi man ini siya normal sa gingharian sa Persia kag siguro siling sa mga scholars ini nga mga kasuguan it's just the product policy nga ginimo a product of the ad hoc committee Yeah. nga gina-form para nga mahimo ang ini nga mga kasuguan. And then, ining ad hoc committee, wala si Daniel na talaga. Wala si Kay tatlo na sila nga mga top-ranking officers. Ang duwa lang ang nag-meeting. Si Ote, quorum sila nga duwa. Oh, absent Actually, sila. there is ako nakita pastor is a trap sa king eh. Mm. Kay probably gindala siling na naghimo kami sa kasuguan. Oo. Tanan kami. Tanan kami. Excluding Daniel. So, aton makita gindala nila ang whole group. The whole group. But actually ang intention is to trap sang isa lang Sa ikatawo. isa katao. So dra aton makitaan nga ang kaysa pastor magadulong gid sang conspiracy. Yep. There is a conspiracy among sang mga key leaders sang Medo Persia mga utod. Okay. So, nadakpa na si Daniel. Ang isa sa mga penalty ihaboy sa lungib sang leon. Pagkaibalo ni Darius nga si Daniel baw ginulsol man siya. Nga ginpirmahan ko man to. Pero ang Medo-Persian may ara nga law nga hindi gid ma-repeal, hindi Malubat. once mahambal mo amo man na ang sakay Queen Esther. Oo. Nga kung hindi ka kapangayo sang permission to go, the law says patay ka Patay gid. gid. Oo. Na. So hindi gid na iya maliwat. Stringent kayo. Oo. Na hindi maliwat ni Darius. Pero sang wala pa si Daniel ginhaboy, daw may statement nga ginhambal si Darius. And it is a sort of prayer. Yeah. Yes. Ano to, Pastor, ang ginhambal? So dra aton makitaan mga kauturan siling ang hari natublagid. Siling gindilatarya pagani Oo. ang paghaboy. Pero ginautis siya sang sa saan mo na Saan, ipatuman eh. oo. Pero ay siya nga ako gid sa iya nga at the back of his mind siling niya ako gid ya nga there is still a flickering hope sa iya nga Oo. ang Diyos ni Daniel magaluwas gini sa iya mo. Pero gamay lang gid ang iya sina nga paglaom. So amo na nga sang ginhaboy na si Daniel dito pastor. Why sa katulog the whole night? Kaya Yep. ang iyang affection, attachment niya, arat lang gid sa kay Daniel. Kaya in fact, agahon pagani, wala paguro kabugtaw tong iban. Nagkadto na siya dito ya sa lungib, kag ginpamangkot siya, Daniel, ang imo bala Dios nga ginaalagad, nagluwas sa imo. So, pagsabat ni Daniel, Wow. bata ka. Bata ka. Kag ako nakita Andra pastor, kung kita gali matutom nga ginakisaan kita, kag may katutom kita, masi ang leon kay vegetarian. For And that that's specific night, Yes, and that's correct. nag-vegetarian. Hindi sila kauyon sa kay Daniel. Daniel. Pero paghaboy sa mga pamilya sa Pamilya. mga nag-akusar kay Daniel, why pakatupa Wapa, sila sa pamilya? gusab na. Gusab na ang ilang mga Oo, tulaan, tulaan. ubos na. Yeah. Ang isa pagid ka punto nga akong nakitaan, Pastor, amo ini. Nga, pag-akusar nila sa kay Daniel, kag ibutang na ang verdict, nga mo na, ang ginhambal sa mga manginalaman, ang captive of Judah. Yeah. Na wala gina madula gihapon bisan 80 anyos na nga naglabay, wala madula ina nga konsepto kag nickname ni Daniel being captive coming from Judah. So in the eyes of these other people, Daniel is nothing. But in the eyes of Darius, Daniel is something. yeah. Is somebody. Nga hindi siya katulog, wala siya katulog sina nga gabi sa paghaboy kay Daniel. Yes, Pastor Carado. Well, I like the statement of Mrs. White nga Yeah. ginambal diri nga wala sang Dios ginuntat ang proseso. Yeah. Pwede niya man to untaton, Yep. pwede niya man to i-vindicate si Daniel sa wala pa siya gihaboy dito sa leon, no? Pero siling ni Mrs. White, God did not prevent Daniel's enemies Oo. from casting him into the lion's den. He permitted evil angels
and wicked men thus far to accomplish their purpose, but it was that he might make the deliverance of his servant more marked, and the defeat of the enemies of truth and righteousness more complete. Yeah. I like this, Pastor. God sometimes allows, Allow. Does not prevent. does not prevent. Oo. Ang bagyo nga Yolanda, hindi ka. No, God allows. God allows. Mm. And hindi tungod sa mirakulo, pero tungod nga gusto sa Diyos ipakita. Kay bisan sa mga istorya sa mga propeta kag mga Israelites all throughout messages sa mga major and minor gambal ko nagagaina. Ang ginabalik-balik nila pastor amo ni nga ang ginabalik-balik sang tema sang konsepto nga that they may know God. Yeah. Amo na that they amo na nga statement ba that they may know God. So ari diri bisan sa Lions Den ang Diyos nagawali gyapon sa mga Persians. And God used, no, grabe ang life. Sometimes siguro ang aton kinabuhi ginagamit sang Diyos bala. Muna may mga trahedya nga may tabo sa aton kinabuhi. God allows. And sometimes uga pamangkot kita nga pero kung kaisa I like the passage in 1 Corinthians chapter 4 verse 5 nga hindi kinanglan nga question naton subong ang plano sang Dios sa aton nga kinabuhi. Kay may mga plano gid ang Dios kag siya lang nakahibalo kung ini nga mga trahedya magaabot sa aton nga kinabuhi. Parehas pastor sang naitabo dito sa Kabangkalan, nahulog ang akon nga estudyante sa 32 feet. Pwede niya man to stop nga hindi niya ipahulog. Pero nahulog gid eh. Pero praise God nga sa sina nga trahedya it brings us all. Hindi lang siya. Sa tanan kami nga nagatrabaho dito. Nga magpalapit pagid kag mag-hold hands kag magpangamuyo pagid. Kay ina nga pagkahulog mensahe para sa amon tanan. Yes. Yes, Pastor. Aton rin pagid pastor makita nga sila sa aton leksyon nga ginlaragway na nakita na si Daniel sa vision sa chapter 7. Kag siling niya ini nga paghaboy sa akon ang paghingabot sa akon ini amo ni siya ang palabuton man sa katawan Yeah. sang Ginoo. Yeah. So tama ka tagi na sa aton nga leksyon ramakon. Kag sa iya nga pag-reflect siling niya kung nakatindo gani ang akon 3 kaabyan Yeah. sa hurno nga nagadaba-daba. Akon niya leon ini. Pero kung ginluwas sila sang Dios didto, Amen. ako man kung sa kahimayaan sang Ginoo luwason niya ako sini pero kung sa kahimayaan sang Ginoo nga ako mapatay then ihalad na akong kabuhi maluwas o kung hindi importante nga akong kabuhi ihara sa Ginoo Yes. dampigan ang kamatuoran sa tunga sa paghingabot sa sining mga katawan amo ning mindset ni Daniel nga I like it very much nga wala siya napunaw sang kamatayon Yeah. kundi ang iya lang gid kung paano mahimaya ang Ginoo and at the end of the day again the name of the Lord was glorified. And vindicated. Vindicated. Amen. Yeah, kanami pastor sina nga kan. Pastor Carado kanami mo to sa imong nga punto nga ang siling ni Mrs. White sa Patriarchs and Prophets page 543 and 544 nga ang Ginoo does not prevent. Singa sang mga kalamidad kag sang mga aton nga mga mahitabo sa aton. Pareho bala sa kay Lazarus pastor. Oo. Nagmasakit sila sa Lazarus, nagpadala sila mensahe kay Jesus. Pwede na to si Jesus makakadto dayon mong hingagawon niya hindi mapatay si Lazarus. Pero nagpabilin pa siya sang 2 ka adlaw. Oo, Yes. na kay siling niya ina nga sitwasyon ni Lazarus para na sa kahimayaan sang Ginoo. So pag abot siya, nagpabilin siya, he tarried for 2 days. Pag abot siya sa Bethany, patay na si Lazarus. Oo. Kag dira nakita ang gahom sang Ginoo sa pagbanhaw kay Lazarus. Kay kung nakaabot siya nga buhi si Lazarus, wala makita sang bilog nga Betania ang gahom niya sa pagbanhaw sa kay Lazarus. And this is the same thing. God will allow us something to happen to vindicate and to make God's name glorified. Pastor, why nakita panahon? Pastor Toledo, imong last word and then Pastor. Sa sining experience mga kauturan ni Daniel, nakita naton nga
nakahimo siya sang spiritual impact sa kabuhi ni Darius Okay. kag sa mga tao sa palibot nga ang iyang Dios maski sa tunga sang kapipitan sang paghingabot ang Dios gyapon ni Daniel is sovereign God over all gods. Dira naton makit-an makauturan ang pagagamhanan sang Dios sa Amen. kabuhi sang tao. Yes, Pastor Carado. Well, ang akon nga last siguro ka Ma'am Valdre tungod kay ini nga chapter katapusan ini isang historical section no sang Book of Daniel, and then sunod nga sunod Prophetic naman nga prophetic na ta. Ang mambal ko lang nga ining chapter 1 padulong sa chapter 6 is a type. No, ini type ini sang mga panghitabo nga aton man maagyan sa ulahi nga mga adlaw. Amen. Kaga I believe ginuna ini sang Dios mga utod. Kaysa dira nga aton tun-an ang kapitulo 7 hasta sa kapitulo 12. Ini tanan nagapaintindi may tungod sa aton nga kapanahonan. Kag kung paano man kita ma-prepare ini tanan makita naton sa kinabuhi ni Daniel. Amen. Mga utod, wala gid guro namon masaysay ang tanan, pero kami ni Pastor Toledo, Pastor Carado, nagapati nga ang mga importante nga mga insights amo na palinton sa inyo nga ini tama na nga inyo balunon sa inyo mga iglesia sa sining adlaw nga nagpaway. Akon pangabayon si Pastor Carado sa pagduko sa aton mga ulo sa closing prayer. Amay nga langit doon, yari ikaw sa katasan sa mga langit. Amon ginahangyo, amay. Ang imong balan nga espiritu nga mo ang pakig-upod sa imong mga katawhan sining ulahi nga mga adlaw. Tanan nga nagabasa sa istorya ni Daniel. Nga kami amay makahimo man sa pagtindog sa amon pagtuo parehas kay Daniel. Nga kami pinaagi sa amon nga pagtuo maka-express ang imong characteristics sa among kinabuhi. Para man imo man ma-vindicate ang imong ngalan pinaagi o atubangan sa mga katawhan nga wala nagakilala sa imo nga ikaw amo ang Dios sa sini nga kalibutan. Salamat gid sa imong saad kag ang imong promesa amon ining ginatugyan sa ngalan ni Hesus. Amen.